Upod naton ang Deputy Commander kag ang nag-lead gid mga action sa rescue operation, Senior Fire Officer 1 Arnel Chavez. SFO 1 Chavez, sir, mayong gabi. Welcome to this action Radio Bacolod, Jackson Marlon. Oo sir, mayong gabi sir no, kag mayong gabi man sa tagpalamati ni mo sir. Thank you good sa time. Dali ginhatag sa action na Radio Bacolod. Unahon ko lang, sir, paano ninyo na-receive kayo na mga what time na-receive niyo ining tawag nga may ara sang dapat i-rescue nga lalaki nga mag lumpad sa building sa Mandalagan? Oo sir no, kagina sang aga may nagtawag ang personnel sang Concentrix mga alas 6:09 sang aga nga may ara kuno tao nga gusto maglumpat sa 5th floor sa ilang building sir. Aha. Bao ka taas gilido ikalima ka panalgan gid ni, no? So pag abot niyo anong plastada sa lalaki ni sir? So pag abot namon sir, amon gin assess ang situation kag gin assess man ang pasyente. So ara na sa edge dapit sir no nga do kung mag auto balance madagdag na gid sa. So naginahinay na lang kami approach sa iya sir. Mhm. So ara Tapos ang iyang ano sir, upod ko ang nagano sa iya, ang iyang upod sa obra, gin paplastar ko ang iyang upod sa obra sa piyak nga side, kag ako sa piyak nga side para in case nga magtulok sa iyang upod sa obra madalagan kag mag-grab ko sa sir. okay. Ang plastada sining lalaki sir bot sila kun ara na sa sang building nga isaya lang ketikang madagdag na siya. Yes sir, yes sir. Bali ang duwa yagid ka tiil sir siguro sa talapakan ta ara na sa mga 3/4 na nagahawid siya sir o mga tunga sang niya tiil. So gamay na lang gid sir nga maka ano niya balance, madagdag na lang gid siya sir. Aha. Ano ning fifth floor SFO 1 Chavez sir? Ano ni sa ang report kada baton ta is may parking area na da sa dara sa inang pinalga na. Yes sir, parking area bali open siya. Oh, So ligwa siya. dito namon na abtan to sa atong ang maton tani. So kaloy-an man nga aton sa nakuha. Okay, pag-abot niyo pila ka minutos or oras ang inyo sa negotiation before niyo sa ma-convincer? Okay, so no, nang pag-abot namon, na ginahinay kami approach sa iya, tapos mga ano sir na budlayan kami mag-negotiate sa iya, Mhm. kay wala sa gasabat sa amon mga pamangkot, Mhm. wala kami kabalo sang iya demand, anong gusto niya, kung sino gusto niya istoryahon. So, naginahinay na lang gid, ginaano lang namon ang iyang tsura, ang reaction sa kada hambal. Then ako ang ginabantayan niya, ang iyang amigo nga tupod siya sa obra, Mm. ano lang siya, gatando lang siya, ganad. Kung mamangkot iya amigo, manad lang siya. Mhm. Sa akon, wala gid siya ano sa akon, way sa reaction, kag ginatulok ako, kung kadagiyo ko, tulok ako. Atong migo nga nagapamangkot siya, nagahuo lang siya, gatango siya sa pamangkot sa Yes migo sir, ya. yes sir, kada pamangkot sa iyang amigo, gatango lang siya, ganad lang siya. Pero wala siya gapon kapati sa iyang upod sa obra sir. Dako aton pasalamatan nga nag-abot ang iya mama. Mhm. Pag-abot sa iyang mama, dako pag ito salamatan ta sir kay ang iyang mama nagpwesto dito sa piyak nga side. Okay. In which ang focus niya wala sa akon, nag-divert dito sa iyang mama. Mhm. Amo to nga nakahinay ko palapit sa iya, pag-focus siya nga dito naging sa iya mama, amo to nag-grab ko naging si ang aton nga biktima sir. Okay. Nabalikan ko, mga pila ka minutos ang bulubanta mo, sir. Before niyo Oo sir, ang nako- amon negosasyon at nga nakuha sa namon, naglagan gid siya sa 30 minutos sir. mga tunga sa oras gid. Pero sa tunga Yes, sir. sa sunod sang tunga sa oras, may time nga nag-attempt game sa magalumpat. May ara gid sir every time nga mag-move ko nag-aatap do gatikang tikang sa sir, so do kabudlay amo to nag-antad ko sa iya. Okay. Ang area ibutan tabi sir, no? Naglumpat man siya ang tupan sa dalom ano. Ano sir, may concrete sir, so critical gyapon sir, critical gid sa kung matabo gid sa kung naglumpat gid sa sir. Okay. Sa video, nakakita man ko gani sir sa video, bali ikaw to ang nakahakos gid sa iya. Yes sir, ako to nga ra sa video sir. Okay.
pagkakos mo sa iya, naka-try ka nga mangkuton siya, istoryahon siya, that time magsabat siya sa way. So pag grab ko sa iya sir, nga gimbutong ko sa safe area, tapos ang akong mga upod man ang akong grupo sa SRF Negros Occidental, nagbulig sa akon hakos, nagbulig sa ako sa iya, kay may resistance sa sir nga mabalik sa. So kung ako lang basi makaya ako nga madalay ako sir. So sa second siguro nga attempt malumpat na kita sa sir. Then hindi sa may istorya, daw may ginasinggit lang siya. And then nadulaan sa animo sir. Okay. Dulaan ni sa animo. Yes sir, nadulaan sa animo, amo to nag-call na lang kami nga makuha na lang sa spine board. Then ipapanaog sa sir. Kin mapanaog saan din, di na siya gindala, sir. Gindala sa sir sa Ambo, then ang ginturnover na namon sir sa Police Station 3 sir. So, why gid galing na tabo, sir, nga nakasabat siya sa malabang kutanon nimo? Wala gid sir, wala gid sa nagsabat sa among pamangutanon. Okay. But until now, may information ka mo na-receive kung nano ang initial nga rason ko nga nahimo ito, sir? So mayara kami initial sir no. So problema sa sir sa gugma. Number 1, gugmagin. Number 1 sir, yes sir, no problema. Kung silingon, may nobya ni siya. May nobya sir, nabayaan, then 2 days na nga wala mayo kaon, pero ga-report siya sa obra sir. So may ginbatya gali sa nga kasakit gid, sir, kapag lanta mo? Yes sir, mayara sir, to sa iya reaction sa itsura, mayara gid sir. At least safe na ni ang lalaki nga ni, safe na siya, and then nakabalik na ni siya sa isa ding pamilya. Kagdano ang advice ni mo, sir, nga mahatag ni sa iya kay sa family niya, kay basi kon mag-attempt naman sa liwat blaw? Sir, no, nang ara man to iya mama kagina, sir, no? Okay. Nga gupod man to sa Ambo, and na dito sa Police Station 3, ara naman to iya pa utod to iya mama. So, siguro, sir, sa pamilya na lang siguro, sir, mas better gid nga istoryahon nila atong aton pasyente, istoryahon nila para mabalaan gid nila ang gid ang problema sa ila bata, sir. Yes. SFO1 Chavez, sir, ang Aksyon Radyo Bacolod, nagapangibulahan gid sa imo sa ding team, no? Sa sading madinalagon ninyo nga rescue operation. SFO1 Chavez, sir, salamat gid. Madamog salamat, sir. Mayong gabi sa inyo, sir. Action Radio!